Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, presyo kag supply sang refined sugar mag-stabilize sa masunod nga bulan. Anti-smoking task force magalibot na sa masunod nga semana. Sa balita nasyonal, bastante nga oras para sa pag-imprenta sang balota para sa 2022 barangay kag SK elections sa ginapasiguro sang COMELEC. 10 bilyones pesos nga ginbuhin sa pondo sa mga state universities and colleges ginapabalik sa kabataan party list. Sa balita international, China nagpalayag nga handa sila himuon ng taran nagun magig-areglo sa Taiwan. Balita sa sports, Northport daog naman batok sa Phoenix Super LPG sa PBA Commissioners Cup. Sa balita entertainment, aktor nga si Dindo Arroyo arestado bangod sa kaso nga cybercrime. Samtang sa balita special, aton sa gapin istoryahan ang mga butsilihon sang alom sa lawas. Maayong aga Bacolod, mga aga bilugabahin sang Western Visayas. Karong adlaw Webes, Setyembre 22, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Eden Abos. kag Action Boy Duran. Ang mga balita akong balita sa lakat sang panahon. Last stress karon nga aga ang low pressure area ang katapusan nga nakitaan sa kalayon nga 1265 kilometros na sidlangan sang Central Luzon. Ang southwest monsoon ang nag-apekto karon sa western section sang Central kag Southern Luzon. Samtang ang tropical cyclone nga na-monitor sa gwa sang Philippine Area of Responsibility ang katapusan nga nakitaan sa kalayon nga 1775 kilometros na sidlangan sang extreme northern Luzon. Ini ang may dalang kabasgun sang hangin nga galambot sa 45 kilometros per ora kag may pagmadlos nga nagalambot sa 55 kilometros per ora. Ang Western Visayas, lakip ng Negros Occidental, kag siyudad sa Bacolod, maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan bangod sang southwest monsoon kag localized thunderstorms. Mahuyang tugtog sarangan nga huyop sang hangin, ang mabatyagan sa bugos nga isla sang Negros. Samtang ang adlaw na butlak la 5:37 kaina, magatunod naman la 5:44 karon sa hapon. Ang temperatura mabatyagan sa 24 degrees Celsius tubdob sa 32 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Good morning mga ka-aksyon and welcome to sa Aksyon Balita Morning Edition. Sulod. Morning liwatak sa May din. may doorbell to mo. Ah? May delivery ka. Delivery. Kag sa aton nga nag-monitor sa Facebook, please like, follow, and share sa aton nga FB Live. Dira kay Emilia Hiponia, good morning. Teresa Linahakayaw, morning man. Dennis Nuestro. Leia Morales Berida, have a blessed morning man sa imo. Si Ating, klase naman guro si Ating. Ayari naman Basta siya. naka-on lang. Ruel Hipilga, tamya niya lang ang DSWD 4-piece staff sa Negros Occidental. Okay. Good Oy, morning. sa akong friend kay Nancy Clavel Alvarado Discutido. Morning sa imo, kagawad, may aga, no? Yes, may aga. Dira sa inyo. Siya na ni sabong head bala sang kuan mo, siyang head sang nablang paan paad. Paad bala. Public affairs sa Contabla Division sa Kwan sa City. Damo na sa sabong si Nancy Clavel Alvarado Discutido. Yes. Morning dra sa imo gawada. Congratulations. Ana Sinoro, mga aga man gyapon ara naga-monitor kag sa aton nga mga tricycle drivers dira, mga jeepney drivers, di ka man pasaka sa plite ha. Hindi na ulatan nyo danay. Ulatan nyo anak ang matrix. Sa mga pasahero, pwede gid ka mo yung makalalis ha. Ining LTFRB nga announcement, kinanglan pa niya 15 days anay nga i-publish o kung ibalhag sa mga pamantalaan. So after 15 days, amo po na pagpatuman. So, October 3 pa no? Oo. So mga, hindi ka man maglilinisay sa plite ha? Hindi ka maglilinisay sa plite kay wala pa
ginapatuman ang saka sa plitihan not until October 3, Yes. 2022. Wala pa tariff. Way pa sang tarif, wala pa sang fare matrix na panawag bala Oo. nila. Malambot ka muda. Oo, angan-angan lang bala. Masaka gina ang plite, no? Yes. Saka na gani nga wayas ang kwan, ang iyasang mga paresang mga utilities niya, water, electricity nga daw wayas ang amuna niya nga daw kalawig bla. Gani. Gulpili patuman nila Amo na yan. ganyan siya boy kung gulpi mga amo kung ila advantage hindi laban niya. Dasig lang niya. Gani. Pero kung saka sa plitihan, saka sa sweldo, kada Do kahinay. kada. Standby sa aton mga balita lokal. Sa detalye na sang mga balita lokal, nagapati si 5th District Congressman Dino Yulo nga mayara sang basihan ang palayag sang Sugar Regulatory Administration o kon SRA ang sige napaabot nga stability sa supply kag presyo sang refined sugar sa masunod nga bulan. Suno kay Yulo magluwas sa importation nga plano sang gobyerno nasyonal. Nakabulig man ang temprano pa nga pagbukas ng galing sa mga sentral sa bilog nga pungsod. Dunga pa ni Yulo, ini nga development na resulta man sa pagpaninguha nga ginahimo sang bago nga mga opisyalis sang SRA nga mong ginalauman sang halos tanan nga mga sektor nga nagasalig sa industriya sang kalamay para sa ila trabaho kag palangabuyan. Sa masunod nga semana, ginapaabot nga mag-full swing na ang paglibot sa Bacolod Anti-Smoking Task Force sa syudad sang Bacolod. Si Jonard Pamposa ang liwat nga ginapoint ni Mayor Alvi Benitez bilang action officer sang task force. Siya ang sadto ng una man sa task force sang tinalikdan nga administrasyon pero nauntat ang ila pagpanakop bangod sa pandemya. Ginpahig ni Pamposa nga subong nga semana magasapol ang task force Copeland City Legal Office, BCPO kag iban pa nga miyembro. Prioridad nga padulungan sa task force ang mga lugar malapit sa eskwelahan, hospital, public parks, merkado, Bacolod Government Center kag iban pa. Sino kay Pamposa magluwas sa operasyon, ila man i-edukar ang pumuluyo angot sa halit sang sigarilyo sa ikayong lawas, ila binasa mga ginatawag nga second-hand smoker. Nanawagan man si Pamposa sa mga tiyangge nga hindi magbaliga sa sigarilyo sa mga menor de edad, bangod pwede sila nga papanaugan sang penalidad. Ginaprobahan na sang Sangguniang Panlunsod Bacolod ang pag-amendar sa ila internal rules matapos ang pagpabor sang 7 kag 4 lamang ang nagpamatok sa regular session nila sang kahapon Miyerkules. Ang mga nagpamatok kamustanday Councilors Renesito Novero, M. Ang, Israel Salanga kag Cindy Rojas. Ang nagpabor naman ang Musanday Councilors Al Victor Espino, Jason Villarosa, Simple Distrito, Pau C, Vladimir Gonzalez, Celia Flor kag Calao Puentevilla. Wala naman nakatambong sanday Councilors Ayesa Joy Villaflor kag Lady Gles Palin bangod yara sa official trip samtang nagserbing nga presiding officer bilang acting vice mayor si Councilor Jude Tadeo Saison. Sunod kay Espino, kalakip sa ginamendahan ang pagpasa sa mga correspondences tugtub 12 ang udto sa kada Martes nga adlaw sa kada semana magluwas sa mga agenda nga gin-certify nga urgent sa City Mayor's Office. Gin-consolidate pa ang pila ka mga komitiba nga nagresulta sa 28 ang nabilin halin sa 32 ka komitiba. Sunod kay Espino, may Ordinance Day o kung talakayon lamang ang mga ordinansa sa una kay ikatatlo nga semana sa kada bulan magluwas kon urgent. Ginamindahan man ang pulisa angot sa committee chairmanship nga tanan nga miyembro sang SP ang dapat mayara sang chairmanship, vice chairmanship kag membership. Hindi pareho sa elected nga council nga kada isa ang may tigduha ka mga komitiba. There shall be a so-called ordinance day where all ordinances shall be included in the week's agenda to be discussed and deliberated. Ordinance day shall be during the first and third week of every month. No ordinances shall be included in the agenda during the second and fourth week of every month, not unless it is deemed urgent. Si Councilor Al Victor Espino. Nagpabutsyag naman sang pagpamatok kang 4 ka mga konsehal sa idalam sang Grupo Progreso sa pila ka amendment sa internal rules sang Sangguniang Panlunsod sa Bacolod. Ginpahayag ni Councilor Renesito Novero nga dapat kuntani alalangay nga gintunga ang mga komitiba kaangay sang tinalikdan nga council. Ginklaro ni Novero nga hindi sila oposisyon pero kabahin lamang sa piyak ka partido kag wala man nagapamatok sa mga proyekto sa syudad. Gin-question ni Councilor M. Ang Ordinance Day kang nagpahayag nga tuyo sa ila trabaho kung tani nga mapadasig ang mga legislative
legislative agenda. Gin-question man ni Councilor Cindy Rojas ang Ordinance Day, ilabi na nga may kabudlayan sila karon sa pagpa-schedule sa public hearing sa Session Hall. Parehas man ang sentimiento nga ginpabutyag ni Councilor Israel Salanga sa pila ka amendment. Ginpahayag ni Councilor Al Victor Espino nga pwede man nga maakomodar ang mga agenda angot sa ordinansa kung ini ang urgent. Sa ibang baraton nga balita lokal, ginalauman naman ni Malu Paroco, Public Relations Officer sa Central Negros Electric Cooperative, nga magabarato ang balayran sa kuryente sa masunod nga bulan matapos ang gindugang nga 22 centimos kada kilowatt hour sa nga bulan sang Setyembre. Sunod kay Paroco, gin-charge sila sa National Grid Corporation of the Philippines magud sala sila sa pagsuma sang billing para sa bulan sang Enero tungtong Pebrero sining tuig. Kagkaroon lang na diskubrihan rason nga gilayon gin-charge sa Sineco kag gin-charge man sang ahensya sa konsumidor. Duha pa ni Paroco sa nagligan nga bulan yara lang sa 15 pesos kag 47 centimos ang kada kilowatt hour sang kuryente. Nagapabilin nga nagapanguna ang syudad sa La Carlota sa bilog nga probinsya kung kadamuon sang pumuluyo nga nabakunahan sang COVID-19 booster shots ang paghahambalan. Sino kay Mayor Rex Halandoon sa piyak nga yara pa lamang sa 24% sa iyang mga residente ang nakabaton sang booster shots. Nagapadayon ang kampanya sa iyang administrasyon para kumbensyon ang publiko. Dugang pa ni Halandoon ang ipatuman sa syudad nga no booster shots, no entry policy sa City Hall. Ang isa man sa mga tikang nga nakabulig sa among lihok. Ginklaro man sini nga yara pa ang pamahog sa pandemya gani mas maayo kung padayunon man ang paghalong kag kooperasyon. Ginmandua naman sang Negros Occidental Police Provincial Office ang Talisay CDPNP nga padasigon ang investigasyon sa kamatayon sa isa ka bugaw nga nasapuan ang bangkay sa Barangay Zone 16, Siyudad San Talisay sa Sabado sang gabi, Setyembre 17. Sudo kay Police Lieutenant Judesis Catalogo, spokesperson sang NOCPO, nagahiniw ang kapulisan sang kooperasyon sa pamilya sang biktima nga si Mario Demetrio agud mangin mahapos ang pagtipon sang ebidensya. Dugang pa ni Catalogo ang tanan nga impormasyon kag natabo isa ka bulan antes ang krimen. Ang inakabig sang kapulisa akong ginakonsiderar sang kapulisan rason kun nga kinahanglan gid sang malawig nga panahon kag makumpleto ang mga detalye. Ginako naman ni Catalogo nga dapat mapasaka ang kaso sa mas madali nga panahon, ilabi na kung makilala ang mga suspetsado ug mahatagan sang hustisya ang kamatayon ni Demetrio. Ginaimbestigahan sa karon sang kapulisan kung sa diin ginpatay si Demetrio, agud ila may baluan kung sa diin sila magpakig-angot nga police units. Sa karon hindi pa makumpirmar ni Catalogo kung pareho lang ang suspetsado nga responsable sa pagpatay kay Demetrio kag sa isa ka commercial sex worker nga kilala kay Jovely Mahinay sadtong Setyembre 7. Ginalauma ni Rachel Nofables ang DTI Negros Occidental nga may positibo ka resulta ang ika-36 nga Negros Trade Fair nga ginpatigan sa Glorieta Mall, Siyudad sa Makati. Sa interview section firing line, ginpahayag ni Nofable nga nagbagay subong man ang tema nga hidlaw. Bangod iya nakitaan ang kalangkag sang mga Negrosanon nga idalon sa trade fair ang ilang produkto subong man ang mga bumalakal nga ginkahidawan man ang produkto sa probinsya. Suno pa kay Nofable nga sa karon nga trade fair may 50 size ka exhibitors nga nag-display man sa ila food and non-food products. Nagapabili naman nga ginasunod ang health protocols, kaangay sang physical distancing, pagsuksok sang face mask, kag may alcohol nga nakabutang sa lamesa. Ginpangunahan ni Negros Occidental Governor Bong Lacson kag ANP Vice President and 36 Negros Trade Fair Chairperson Mike Claparols ang ribbon cutting ceremony sa pagbukas ng trade fair booths kahapon sang aga nga magalawig tub-tub Setyembre 25. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:13. Bastante nga oras para sa pag-imprenta sang balota para sa 2022 barangay kag SK elections, ginapasiguro sang COMELEC. Samtang 10 bilyones pesos nga ginbuhin sa pondo sa mga state universities and colleges, ginapabalik sang Kabataan Party List. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God!
Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung Sakay Ana Sinoro, morning na dira. Good morning! Si Ma'am Vanessa Mayo is still watching. Kumusta ba, Ma'am Van? And Dr. Matt Mayo, my buddy, good morning. Si Rochelle Evangelista, good morning man and happy Thursday si mo Rochelle. Si Migo Tafil Alonsagay is also watching. Salamat good Migo. Si Miss Jinky Diagdon is still with us. Thank you. Inday Blaza, Ray Flores Baryoga, kay si Joe Art Mandagit Tones. Action boy, may synonym ang thank you. Ang? Thank you. Thank you. Synonym? Umbot naman. Para lain naman. No? Para unique block. Para yun. Nekti mo, ida. Himuan ko yan. Hindi pwede. Legit na lang. Himuan ko yan dapat. Kay Solama Barnacha. Grateful. Kalain. Every day, every gising is a blessing. Yes. I totally agree. Lisa Joy Elon Amoroso, good morning man. Si Kagawad Imbong Jocampo, ara na sila sa kapihan ni Chona. Chon, ano ginang kape mo ko drag pang Naku da, mo ginasang ka pang kape, Imbong, ano? True. Danay pa sila ni Cap Vito, da? Ngapi man tatuguro wifi kung may chimpo. Amo na gusto ko blatan siling ko may mga time man nga makaplo pangapit ha. No? Nakat na, kung sila to kabati, so sinang isa na katuig ang plano mo nga pangapi. So, wala yapon. Tiki, kita mo harit tadi. Tiki, tapos di. Absinan ko eh. Oo, para ka try ka man absent. Kaya do Monday to Sunday na nari ka di. Si Ma'am Van Mayo, sending my prayers and love to Miss Dorel. Okay man si Miss Dorel, ano? Yes. Okay man siya, no? Ay kuan man siya daw strong and Beautiful. kicking and beautiful. Yeah, pretty full. Para puno. Sakay Marcy Rumbines Junio, classmate, morning dira sa imo, no? Kagay Kagawad King Rumbines. Dira sa may Barangay 1 bala sa Banwa sang Hinubaan. Si Leo Talaban sa Barangay Manghanoy. Si Lisa Joy Elon Amoroso, natamyaw naman si Jessa May Obilius Lopez. 3 AM bugtaw na siya kagamonitor sa saksunod. Ha? 4 PM, 4 AM pamantaya? Tiki ka pamati pa siguro sa iba yung mga ano. May Sa mga ginin-check. kanta pa na daw. May maara pa na da? Oo, before sa okay. So, may morning lupang da. hinirang. Kay Jessa May Obilius Lopez, ha? Good morning dira sa imo. Si Miss Yasi Kate Cardones, may aga man sa imo. Dira sa kundiin man, Kung diin ka man nga kalibutan. Dason na may radyo gini saya, may mga nagbakal gid saya monitor para sa iya nga mga kuan bla, mga men.
Oo. Sila daw may shop ni sila no? Ay, perfect. Trexe, Iboseo. Good morning. Oo, morning sa imo. Sino pa nada? Kay Baby Gregorio Yulo, good morning man. Good morning man da kay Maninoy ko, Bob Francia. Di na ni sa kakalibutan. O, standby na sa aton mga balita. National. Aksyon! Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:23. Sa detalye na sang mga balita nasyonal, ginpasiguro sang Commission on Elections nga may bastante nga oras para sa pag-imprinta kapag deliver sang balota para sa 2022 nga barangay kag SK elections sa piyak sang panawagan nga ini ang ipaisol. Ginpahayag ni COMELEC spokesperson Attorney John Rex Laudianco nga ginreschedule ang pag-imprinta sang balota sa masunod nga semana. Suno kay Laudianco, nagtanyag sang libre ang National Printing Office nga mag-imprinta sang dugang nga security features sa mga balota. Ginpasiguro ni Laudianco nga ang pag-imprinta nga balota mahimo pagamiton kung ipaisol ang eleksyon. Ginaduso ni Chief Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile ang pag-revert sa 1935 Constitution kag pag-elect sang 48 ka senador bangod sa nagadamo nga populasyon. Sa pagpadaan sa Senate Constitutional Amendments and Revision of Codes Committee hearing sa hagna nga tuyo i-revise ang 1987 Constitution, ginpahayag ni Enrile nga ang karon nga charter nagbutang sa komplikado sa mga probisyon sa 1935 kag 1973 Constitutions. Sunod para sa anay Senate President nga ang 1935 Constitution ang mapalipot o kung malipot, simple kag mahapos insyendihon. Magluwas sa pag-revert, ginaduso man Enrile nga dugangan ang kadamon sa mga senador o kung himuon nga 48 bangod sa nagadamo nga populasyon sa Pilipinas. Ginapabalik naman ni Kabataan Party List Representative Raul Manuel ang 10 bilyones pesos nga ginbuhin sa 93 bilyones pesos nga ginaduso nga pondo para sa state universities and colleges para sa 2023. Suno kay Manuel, maapektuhan sini ang kapasidad sang 81 sa 116 ka SUC sa pungsod nga magapatuman na sang full nga face-to-face classes. Duwa pa ni Manuel, magaresulta sa pagnubo sa pondo sa maintenance ka iban pa nga operating expenses sa 115 ka eskulahan ang pagbuhin sang 10 bilyones pesos. Palayag pa ni Manuel nga may 17 pa ka-eskwelahan ang makakuha sang manubo nga pondo para sa personal services bangod sa pagbuhin sang pondo. Nagdepensa naman ang Department of Budget and Management angon sa wala pag-alokar sang pondo para sa special education programs ng Department of Education. Sa pahayag sang DBM, ginaduso sang DepEd ang probisyon para sa pondo sa SPED sa 2023 nga National Expenditure Program o panapaslawan nga magsumeter sa mga kinahanglanon nga dokumento. Dugang pa sa ahensya na paslawan man ang DepEd sa pagpag-athag sa sitwasyon sa Inclusive Learning Resources Centers nga napondohan sa tuntoy 2021 kag subong nga tuig. Sa hearing sa Kamara
pa sang 2023 budget sang DepEd. Ginpahag ni Education Undersecretary Ernesto Gaviola nga wala sang pondo para sa learners with disabilities sa masunod nga tuig. Ginpahayag naman sang anay advisor sang National Task Force Against COVID-19 ang paghalog sang border restrictions sa Pilipinas sa mga dumuloong travelers ang mahimo magresulta sa pagsulod sa iban pang variant sang coronavirus. Nagpagawa sang paandam si Dr. Ted Herbosa matapos ginpahayag ni Department of Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere nga natalakayon sang IATF ang posibilidad nga pahalugan pa ang border restrictions para sa mga dumuloong. Suno kay Herbosa, tama ini ka delikado. Ilabi na ang posibilidad nga paglaton sa iban pa nga variants. Sa dugang pangabalita national, ginpahayag ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga on track ang Pilipinas sa paglabot sa upper middle income status pag-abot sa tuig 2023. Sa iya pagpamulong-pulong sa ika-77 ng United Nations General Assembly, ginplastar sa Presidente mga signifikante nga ginhimos ang pungsod para malabot ang sustainable development sa nakaligad nga 3 ka dekada sa piyak sa hanggat sang pandemic ka global economic issue. Ginapaabot ba ni Marcos nga ang pungsod mangin moderately prosperous pag-abot sa tuig 2040 paagi sa pagtutok sa tayuyon nga investment sa food security, public health, education kag iban pa nga social services. Gintalakay naman ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa United Nations Assembly ang climate change, peace and stability kag food security sang Pilipinas. Si Marcos ang pinakaunang leader gikan sa Association of Southeast Asian Nations nga naghambal sa Assembly. Sa pagpamulong-pulong ni Marcos, iya ginpahayag nga ang climate change ang pinakadako ang problema nga nag-apekto man sa iban nga nasyon. Pahayag ni Marcos nga ang Pilipinas isa ka net carbon sink. Madamo ang makuha nga carbon dioxide apang gamay lang ang mapagwa. Suno kay Marcos, dapat mainsakto ang mga sala kag ginapasiguro sining himuon man sa Pilipinas ang obligasyon kag responsibilidad agon mapahaganagan ang nasambit nga problema. Ginapanawagan ni Marcos sa mga industrialized nga mapungsod nga gilayon obrahon ang ila obligasyon sa idalom sa United Nations Framework Convention on Climate Change and the Paris Agreement nga pahagan-haganon ang ila greenhouse gas emissions, magatag sang climate financing kag technology transfer para masunod sa iban nga pungsod. Nagapabulig si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa mga pungsod nga miyembro sa United Nations nga suportahan ang kandidatura sa Pilipinas sa UN Security Council para sa termino nga 2027-2028. Sa pagpamulong-pulong sa Presidente sa ika-77 United Nations General Assembly sa New York, ginpahayag nga dako ang kontribusyon sa Pilipinas base man sa dakong eksperyensya sa pungsod sa pagsuporta sang kalinong kag kooperasyon. Naibaluan nga may 15 ka miyembro ang UN Security Council. Ang 5 ka permanente nga miyembro sini among China, France, Russian Federation, United Kingdom kag United States. Mga miyembro sini sa karon nga mga pungsod among Albania, Brazil, Gabon, Ghana, India, Ireland, Kenya, Mexico, Norway kag United Arab Emirates. Enero tuig 2004, nakakuha ang Pilipinas sa isa ka pwesto sa UN Security Council para sa termino nga 2004 to 2005. Action Radio Philippines Star Time, las 7:28. Ang nagapanguna naton nga balita international, balita sa sports, showbiz, balita espesyal kag iban pa. Sa pagbalik sang Action Balita Morning Edition. Kag sa may mga bukol blas. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone. Mahagaga na dira sa kay Christine Minias Villalobos, kay Ma'am Luing Melos, still watching, kag kay amigo tada Melchor Melos. Sa Indring, good morning man dira sa imo.
Kay Ma'am Elizabeth Gamala, God bless man na Ma'am Elizabeth. Oy, si Jessie Cortez Ayungon, morning sa imo Jess, kumusta ka na? Mayo kita ko imo mga post sa Facebook, good. Milili Oligo, good morning yapon sa imo dira. Kag kay amigo naton One Ball Gallo, still watching with Madam Alma Alvarez Gallo, no? Sa kay Diding Alhamiento, morning man, kag dira kay Jamel De Florendo. Good morning sa imo. Stay safe always. God bless man sa imo, no? Sa kay Stella Marie Celis, may aga man. Dira man sa kay John Dexter Celis. Kay Cecil Bikbik, morning dira sa may Binubuhan. Sa kay Zuzette Morales. Sa may Fermina, sa may Maaw, may aga man. Kay Kurt Nathaniel de la Torre, good morning man sa imo, no? Kag dira iya sa barangay Don Jorge Araneta, no? May aga dira sa imo. Kay migo ko Django Salgado. Jang, good morning da sa imo sang Jang's Gym. May aga. Kag kabay pa makakuha man tada tani ba? Maka-workout man tada sa Jang's Gym ba? No? Good morning dira sa imo. Kag karon nga adlaw liwat is September 22 mga ka-aksyon, 94 days before Christmas, kag 101 days before 2022, no? Morning mandira kay Remia Garcia sa Barangay Pahanukoy, no? Maayong aga. Kag kay Maimi Tubak. Good morning kay Ruby Jane De La Paz sang Barangay Singkang Airport dira sa Purok Rosal. Maayong aga dira sa inyo sa taga Barangay Singkang Airport, no? Maayong aga man sa aton dira kay Kagawad Adora Abalahon, Kagawad Ulay sa may Barangay Kabog. Good morning kay Kagawad Mira Polidario. Oy, kumusta ka mo dira sa Palawan? Nambot ko si Kagawad Ulay at tumanto sa Palawan, Sila ni Kagawad Mira Polidario sa Palawan. So, kuananda, enjoy your trip nang dira sa aton mga kagawad kag mga kapitan dira, mga SK naton nga nagpapalawan. Hingagaw kay ti kuan man ang eleksyon di laban-laban na niya sa postpone ng eleksyon. Ang House, ang Kamara may ara ng paisol abe ang ilang final version paisol. Ang Senado ara sa second reading. Dali man na ceremonial ang third and final reading. Tapos sina bicameral conference committee na sila meeting. Bicameral conference committee i-reconcile nila ang duha ka version and come up with the final version nga muna ang ipadala sa presidente, no? Pag napirmahan sa presidente, postpone ng eleksyon, no? Kung hindi mapirmahan sa presidente, 15 days later, that will be considered as approved. Kung i-veto sa presidente, balik sa Senado naman, 2/3 kinanglan. Muna, medyo, pero ako laban-laban na no? Laban-laban na nga maaprubahan na sa presidente. Patanaw ko lang na ako lang na iya personal nga paglantaw, no? Kag ang mga nagalibot-libot sa makapihan relax lang kamuanay, nugay ubra gasto kay daw hindi pa ni madayon ng eleksyon. Basi dason tuig paniguro ang barangay kag SK elections. So inyo da nga pang libre kape, kalma lang anay Nagligad di kay mga kamigo kita da kagawad nga sa atong nilibrihan ikaw da sabat sang kape da, no? Sa mga kapihan ni Chona, kapihan ni Lani, kumusta na si Larry Rico man? Daw na kita siya. Migo ko da Edwin Escopel, morning man, no? Dira sa Bago City, no? Sa pamilya Escopel, dira sa Taclaron, Taclaron, dira sa Barangay Sampinet, no? Bago City. Good morning. Sa mga ka-aksyon taman dira sa Barangay Busay, good morning sa inyo. Rochelle Evangelista. Nya laban ang indim dayon, tsamba naman sa mga barangay opisyal nga kawati. Ano kawati man? Kawatan. Muna. Raymar Bermay, kabakbalo. Raymar Beranyo Lingoste from Barangay Hagimit, La Carlota City. Good morning, man. Joe Fritz Francisco.
Git lang ang Francisco family, sobre Misana family, sang Bugang Toboso. Standby na sa dugang nga mga balita. Morning edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:35. Dedalye na sa balita international, ginpahayag sang gobyerno sang China nga handa sila himuon ang tanan agod liwat makikisa sa Taiwan sa piyak nga madamo sang military activities nga ginapatigayon sa mga nasakupan nga baybayon. Madumduman ginaduso sang China nga sakop sang ila teritoryo ang Taiwan. Naibraan pa dahil nga nagapatigayon sang drills ang China malapit sa teritoryo sang Taiwan. Yan pahayag naman ni Ma Xiaoguang, spokesperson sa China's Taiwan Affairs Office, nga ginaduso sang China ang one country to system model para naman sa Taiwan. Sa negosyo naman, ginpahayag ni Stephen Kua, tagpamuno sang tagpamuno sa Philippine Amalgamated Supermarkets Association. Nga samta nagalapit ang bulan sa Disyembre, mas magamahal ang presyo sa mga pang Noche Buena. So kay Kua, madamo asang rason kung nga nagsaka ang presyo sa Noche Buena items, kag isa na din ang pagsaka sang presyo sa produkto sa petrolyo. Duha pa ni Kua nga insakto ang Department of Trade and Industry nga panugutan ang mga manufacturers nga magpasaka sang presyo. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 58 pesos kag 3 sentimos. Singapore dollar 40 pesos kag 95 sentimos. Ang Hong Kong dollar 7 pesos kag 39 sentimos. Sa ato naman nga balita entertainment, ginaresto ang aktor nga si Dindo Arroyo matapos ginserbihan sang warrant of arrest sa Binyan, Laguna bungod sa kaso nga cybercrime. Sa pahayag sa Laguna Police Provincial Office, ang aktor ang nagapangatuban sang kaso nga paglapas sa RA 10175 o kunang Cybercrime Prevention Act of 2012 kag duha ini ka counts. Siya ang ginrekomendahan nga makapiyansa sa 10,000 pesos sa kada kaso. Samtang wala naman gipalayag kung ano ang ginhalinan kag san natabo ang nasambit nga kaso. Sa balita naman sa sports, nagdaog ang Northport batok sa Phoenix Super LPG sa score nga 92-89 sa PBA Commissioner's Cup ngayon talagaan sa Mall of Asia Arena. Pangunahan ni Robert Bolick ang Batang Pierre matapos may makapasulod sang 21 puntos. Ang import naman kasi Prince Ibe ang mayara sang 19 puntos, 15 ka rebounds, 4 ka steals, kag 2 ka assists. Balita Espesyal! Good Thursday naman sa atin sinima ka-aksyon. Yes. Good Thursday naman, action. Good Thursday. Para dulain naman, good morning lang. Pero may matingin support na good Thursday. Energy ko siya action door. Nga ano? Yan ang dulaan, energy. Nadulaan, energy. Energy. Magbalik lang sa energy. Balik lang sa ano. Yes. Si Ike Smith Dormido dira sa Kabankalan. Good morning ko no. Kagapa ko nga good morning kay Papa niya Lemuel Dormido. Nga aga pagalakat sa trabahoan. Kung yung mama niya man nga si Evelyn Dormido. Yes. Si Roberto Ducado. Good morning and happy birthday sa misis niya kuno nga si Nancy Ducado. 49th birthday ni Nancy Ducado. Happy birthday to you. Ihaw sila Bisaya nga manok. Baw. Sana all. Nga ading kaya Roberto nga masinisa nga ihaw Asya gali. Siya gid yan ang Ihaw asawa sa gid yan nag-ihaw. Ti way kita daya sang Bisaya nga manok. Oo, dason bala hindi ka mo maghambal kung hindi ka mo mangatak. Nagapalaway-laway ka lang yung mga Kalain, no? Sa Kwanisa mo sa Esmeralda. Sa Esmeralda, di na Esmeralda. Sa Bago City. Kalapit. Purok. Purok Esmeralda. Pwede ko man damagi kung gusto. Lo. Kalain. Oo, di ba si ka. Hindi kay kauyon niya Bisaya. Ikaw yun eh. Ay, way katulik ko po sa mailom, no? Oh. Nga Bisaya to nga manok para sa amo ni Kapitan Ike Torres. Wow. Morning dira. Sa mga BHW naton bala sa Barangay Mailom, good morning sa inyo, ha?
Muni sila ang nag-assist sa aton to during our medical mission ta mga sang September 10 eh. So salamat gid sa inyo pag-assist dira sa aton sa Yes. taga-barangay Mailom. So pag-welcome. Pag-welcome sa mga purok officials dira sang barangay Kalubihan. Purok Kalubihan 2. Sa mga purok officials dira, good morning sa inyo. Sige, action din. Alright, Direct Action Boy sa atin sini nga balita espesyal. Dali lang gigali before ang balita espesyal. Kay Nanay Wilhelmina Flor dira sa may Kawayan. Good morning dira sa imo. Alright. Good morning. Gapamati gina sa imo, Action Boy. Dirita sa atin sini nga balita espesyal, storyahan tagyapon. Alom. Ang alom. Kita mo daw sang hindi lang. Kita mo daw sang sulat-sulat ko dili gina sulat-sulat po. Kami nakita ko sa Facebook. Nga trending nga isa ka doktor, Action Boy. Di ba na stereotype ang doktor nga daw kores-kores ano. Iya calligraphy type. Ba? Calligraphy type. Gintan ako man hindi na ko kabalo magsulat ya. Daw kuhan gid dyan daw kung sa kami daw computer, True. calligraphy Kita mo na sa mga Calligraphy is the art of writing. Yes. Di amo na yung Action Boy. Tito namian maglantaw sang resita ang iya nga mga ano gani pasyente. Kaya maintindihan. Okay. Super effort gid sa sulat-sulat amo. Anyways, na. Okay. Si MJS Candido Hildore, dira good morning sa imo dira, no? Good. Diri na ta Action Boy sa may alom sa tapos na nino. Sa ano naman Action Boy diri sa arms. Butkon. Ay tapos na nagali no. Sa forearm. Forearm. Butkon. Oo. Malapit sa siko, Action Boy. Kung malapit sa siko, butang ang taalam. But silingon ko no, mabisi na siya sa kabuhi niya. Nagali. Mabisi sa... Ay, ba niya mo? ano na, may indication di ba? May ko kabala sa, sa siko. Alams na. Kung lalaki, ka mo na mo. Then, Be. Alams na. Anyways, ano na siya, Action Boy? Masako na siya sa pagbiyahe. Local man o kun abroad. BC. Oo. BCB. BC as a B. Oo, kung may ara na siya alom sa siko. Dumiara ka man guro alom. Way ko daya. Way ko gani alom bla to. Ariol. Apa ano ni saya? Amo na gani. Abala ka kuno sa pagbiyahe. Guys, ang Kita mo lin Lunes hasta Domingo ari gani. Kay local man or abroad Action Boy. Ang next Action Boy, kung may alom ka kuno sa left nga ilok sa mga lalaki ni. left nga ilok. Sa ilok mo gid bala. Sa ilok gid Oo, sa ilok gid. Ula. Ay, wala ka galing alam, no? Why? May hilig, di ko namang babae ni. Ay, way ko na ya. Way ko sa Gabi ka. Gaba mo na yun. Way ko na ya sang alom sa ilok ya. Kaya hindi kaya mahilig mo ba? Kasi mahilig kaya mong lalaki. Normal. Normal. Amo na sa Action Boy. Ang next, kung may ara ka naman sang alom sa imo nga, ano ni yung ano sa aton? Backbone bala? Ano na sa aton? Backbone? Ang kuan ng... spinal bala? Spinal, But silingon Action Boy, dako ko nung tsansa mo nga magsikat ikaw. Kag mangin sikat ikaw o kon mangin leader sang organisasyon. Tidaw mo ko alom, daw kadamo man ako nga. Daw ko sikat kay sa imo. Daw kadamo man ako nga ano gani pa sa mga leader. Sa mga leader ako. Iban gani na transaksyon ko hindi mo ko na pag-ikuan ha. Ang iba niya ni gina ano mo na gina pangindian no. Oo, siling ko daw ka kuan gid ka presidente sa amuto, presidente sa amuto. Basi sa sulod imo ya. Ang mga alom ya sulod lawas. Basi. Hindi ta lang makita no. Pero basi mayara ka dato Action Boy, wala mo lang mabusisi akit likodaan mo. Basi mayara kay hindi ko man makita mo. Tispiyo or papicturean mo da picture rebe. Kay sikat mo ni mo ngalan. No? Dago na. Boy Duran gid mo. Do kiss ado alangan. Alang-alang pagani sa Renato. Mas anong boy gid mo na. Amo na. Ti alom na. Tara be karon be. Karan tarawon ta. Kung wala tatoan ta. Tato
Tuan. Ang next action boy, kung may ara ka sang alom sa right side, sa Right side, likod. sa likod. Oh. Oo. But silingon ng malakas ang loob mo kuno. Ah. Kag always ka in good health. Ay, okay. Kaya naman kung may alom ka sa right, di mo Kung may, left- may doktor ka kung medyo. Anong sang alom? Bulong? Kay good health mo, no? Di pa ba lang saya? Kung ara naman sa left action boy, ang tanong ng term sa aton, madiplomas siya. Ah, okay. Uy, Diplomatic. Diplomasya ka. In English. Diplomasya ka bla nga. Kung may mga problema, ginadala mo sa diplomasya, istorya bla na. Communication, diplomacy. Diplomasya. Diplomatic. In English. Yan ang diplomasya na may kuwang ka, magsaka ka sa stage, mag-graduate ka. Ay, naku. Diploma na yan. Natampan game. Abi pag pamati, di para makadiploma ka. Ang next action. Namayara ko na, diplomasya, pagsaka, pag-graduate ko sa school, may diplomasya diplomasya. ka. Dahil diploma, ina yan. Feeling ko, dahil mabalik ka sa high school. Kalain. Ang next action boy, kung may aalom ka no, kuno sa right ni mga boobsy. Aha. Okay. Oo. Okay, kung mamati, kung may alom ka kuno sa right mga boobsy, tiga ulo. Tiga ulo ka? No, tiga Amo ulo. na gali. Tiga, hindi na sa ulo nga alom. Nga, tani, kung tiga ka ulo, sa Sa ulo, ulo? tani. Oo. Ano man ni Tani kung draya sa right ka bubsi, kung di tiga bubsi. may muscle. May tulan diya. Kung sa left naman action boy, active ka kuno kag energetic. Do ko ara ka tananaw. Ha? Tiga ka ulo, active ka energetic. Na ano kaya? Wala ko yung gani. Wala alom sa boobsy. Ikaw pa si Miara ka na sa alom sa boobsy. Kaga kung may alom ko na sa left nga boobsy, nakukuha mo kuno ang tanan mo nga gusto. Oy! Implant. Charot. Ang next action boy, kung may alom ka naman kuno sa left nga buli. Left nga Liga buli. to, buli lang to mo. Ari subong niya. May ano gidya, may specific bala. Sa left nga buli, ay lo, maghihirap ka kuno sa buhay. Ay, Ano Jesus, mo? Ano naman? Abi ko na tagtabi, way kaya left nga buli, be. Do, hindi ko gid ma-imagine. Ito, no? Ang buli mo na to isa lang yan. Dumaya to kag wala blayaw. Do isa lang yan blayaw. Tiil mo karo apektado tiil mo eh. Nano mo na nga mga scientific nga mga explanation. No, to, no? Kalain ko sa tao, guro nga lang buli mo to isa lang yan, Paano no? maglakat? Nakatim. Nga, Ano man? ako na pa na ako sa bulbuli sa iba. Do ka flat na na. Do isa lang blado. Payosong Do sa isa ka buli, duwa na ka tiil nga angot. Kasama. Talaga kayo ako kabuli. Ay, suyaan mo. Ang next action boy, ang ang alom sa tunga sang ba diyo, sa tunga gid. Oo, dire gid daw. Hindi ya sa lips, ha. Oo, diri sa chin bala. Uy, mapagmataas kung action boy. Okay. Kag gina permi mo ginabilitol ang iban nga tao. Kuhan ka gali ng judgmental. Judgerist. Ano mo na siya. Sino? Dumayara ko bala ano mo? Numayara ka. Kilala ko nga. Pangitaon ko lang kung sino. Nalipat ko. Ang next action boy, kung alom sa likod sang dulunggan, kung lalaki. Puro may babae ni author ko mo. Kung lalaki, uy, makapangasawa ko ng action boy sang mayaman nga babae. Ay! Uy, kuguro alom dai. Uy, kuguro alom. Na ano ning alom. Kung may alom ka da, tapos ang pangasawa mo biyan hanggang sa taya STL. Ning pag-asawa niya, pag bagoy lang na batian nga mo na kung may alom ka da sa likod sa dalunggan, makapakasawa ka sang mayaman na babae. Ning nasamba na yun, dahil hindi gid ikaw mo mga pangasawaon ko mo. May alom ko di sa likod sang lunggan, no? Amba, niyang imo ya, salig pa na ya sa daog. Salig sa daog, pataya. do ano pa, do delikado pa sila subong. Kaya do Padako pa sila. Padako pa sila. Pero karami may istorya no, kaya nga nagasigi patabi pa nga buhi kung may sa may alom naman lang. Ano naghulap na.
Talawon talang kung may alom ta. Maghulat ka na lang, no? Si Donya Elena Legarbes, gumangkot kung ano ka nitong kung may alom ka sa liog? Kasi siya guro may ari ni Matyagang ko mo. Kung alom sa liog, daw Ano ano, ba- may kami stiff neck. Charot. Nalipat ko kung alom sa No, may arata sa ba? mo, no? Kung sa lieg, maganda ko ng iyong kapalaran. Ay, tingala kung mga Donya siya kay. Pero kung ara sa left, Sa left. ay, hindi ko na magandang damdamin. Kung may- ara sa likod, ang imo alom. Sa tangkugo. Oo, sa tangkugo. Nagapangarap ka ng kuno sa simpleng buhay. Pero kung sa magandang magandang buhay kung kuan. Kung may ka alom ka sa... Ate, may rason manggali kay Donya Dunya saya saya mo. Donya Elena Uy, Alegarbes. may may isa na taka-proof mo daw sakto. Oo, Donya saya mo. No. Donya, good morning. Mas mga kisa wala. Hindi na makiga. Dunya. Hindi ka mga kik. Dunya. Ang next action Hindi na sa mga aking, pero makita na, may pakdulong na gina. Halaga pa makdo. Alam, ma'am, ay, Dunya, ginalaglag ya ka di mo. Nurse mo na siya. Ay, nurse mo na siya. Grabe ba, nurse na, Dunya? Ado, imo nang tanan. Gali ka nag-untat na siya sa iyang ubra. Kay Dunya na sa mo. Kaya doon niya na siya mo. Nagpatindog sa grocery. Tay Dunya, kagin saya, eh? Yeah. Di na grocery. Talisay ka. Sa di na yun. Sa di na yan. Sige lang. Yung tigay ko ha. Mag-grocery to sa Talisay. Ang grocery, may ngalan na yung buwas lang utang. Tama na? No. At hindi mo kayo mangutang niya? Di bakit yung buwas lang mo? Boss lang utang. Kung mangutang, buwas Boss lang. lang. Kaya pag balik mo, boss ang yapon. Ang next section, boy, alom naman sa may bridge ni Balasang Ilong. Dre, sa hindi gising na rin. The bridge sa Ilong. Ano na tawag man? Basta bridge sa Ilong Tay sa Ilong. Dungan-dungan. Dungan-dungan panawag na. Diri do. Ay, dungan-dungan na rin. Ano tay ano Ilonggo sa bridge ah? Tay-tay. Oh, tay Tay-tay sa Ilong. Palimugan na paginaya. Abi, we'll do it the simpler way. Sa kung may ara ka alom sa tay-tay sa imo ilong. Ay, budlayan ka kuno magpangita sa trabaho. Di ko budlay ka maginawa. Kaya wala ka tay-tay. Ako do medyo lang nimo hindi ni sa ni gani. Ay, mo ron hanging bridge na. Wow! Wow Ya ko simo. Tingin tay-tay. Ya ko San Francisco imo. Golden Gate. Golden Gate. Ya ko simo, dumadagdag ako mga wow! Ay na, meron lang ilong ko na ka. Ang tay-tay, ang istoryanto sa ilong, hindi kang ilong. Ang tay-tay. Agad, titala na! May na lang may face mask. pero na-notice yung inasigi ko muna kay... Huwag gawa kabit. Wala may ginawi ba? Ay, maling cute mo. Wala weird sa cheeks na lang. Alright. Ang papunta action boy, budlayan ka magpangita sa trabaho. Ang next naman action boy, kung may ara ka naman sang alom, sa dalom naman niya nga bahagi Sang ilong. Oo. Dre. Sa babaw sa baba. Oo. Oo. Hala, may quote and quote kaya mahilig ka magkaroon ng maraming anak. Mahilig magkaroon ng maraming anak. Uy! Si kuha na may klala ko na taga walo kabilog. Walo na ba tayo? 13 may harande 13. Grabe no, so just a jagger option boy no. Ang bata grade 1, grade 2, grade 3, grade 4. May haranda ba gani nga ginalawa, ginunumeruhan na lang? Ginanumeruhan na lang ang bata, kaya hindi na memorize ang ngalan mo. Uno, dos. Grabe no. Tapos section friend, may bata nga 12. Ano? 12 ngalan. 12? Oo, tapos section friend. Action friend, di na laglag yan ka diyo. Hindi kagid pagdalaan hangin sa Singapore mo da. Ang bala kada hindi kagid dalaan hangin Singapore. Ang next action boy. Kung may ara na ari na may pamangkot ko nakita ko din sa mata mo. Kung may ara ka sang alom sa talukap ng mata, paano naman? Dre. Dre guro lang yan sa babaw. Dre sa babaw. Talukap may na alam ko gapon. wala. Way ka. Ay, wala kita di chance. Ibutangin na nga. Ito kanta. Ay, ara may alom ka na, te. Yayaman. Abi nyo Kaya magkaranon kayo, le. Bebe, puta kanta ka? Abi.
Ito na, meron ako ha. Abi, anay ko nang magapanglingling ka lang. Ay nano hindi ka na iyaman, matimos-timos. Sorry. At timos-timos na yung galing mo. Timos-timos na yung makuha mo yan, no? Ang next action boy. Uy, tsakto, gitambal ko gina. Kay sa right niya galing ang talukap yayaman. Sa Sa left. left naman action boy, uy, si Lusa kay mo ya. Okay. Wala ginayabala namin ang pagkasilusa. Dito tala sa right mo tungin butang ah. Ganit, tsakto ganit sa right. Importante yung mga granon, kuya. Bahala na kung... Tingnan kalayo, sa piyak mong granon, hindi pwede sa piyak pigado. Hindi pala sakto, no? Oo. Sa piyak mong granon, sa piyak silusa. Kalayo ako. Hindi pwede sa piyak mong granon, piyak pigado. Hindi mo. Ang next action boy, kung may ara ka naman sang alom sa right nga eyebrow. Eyebrow. Oo. Ang tanan mo kuno action boy nga ginahimo, kumaga successful. Ti mo na resulta. Successful mo nga bangkranon naman gyapon Dali eh. lang. Kadamo sa mga... Ang kaluman. Kaluman. Yun na pang implant. Ako na nagdalagi ko ballpen sa bungonan. Ang action boy. Sa left. Tapos, ang sa tunga naman, sa tunga tunga. na, nagiging matama naman. Kung tunga naman, isang imo nga, ano yung tawag man? Punta sang taytay sang ilong. Punta taytay. Kay taytay ni mo. No. Punta taytay. Alam sa to, no? Punta taytay sang ilong. Punta sa taytay sang ilong, mangin leader ka kung action boy. Leader man gyapon kay with great mind guro. Amo na guro nga butang na di ang mga kuano. Ano nga butang na di nga Mga Indiana. Feeling ko man. No? Ganun kay ano na ila, mga beads na iyan, no? Hindi para mabala na kung chupa kung asado. Kung ba... Kung kolorano. kung chicken. Hindi, pero ilan na yung kwan. Ilan na culture. Daw kwan na sa ila, daw royalty bala. Kagang iba na action boy, pares, sa ano bala, ako lang ikaling Bangladesh mo. Daw, kung may ara ka, di, nang do kasado ka na. Amo na bala, may mga pin-pin. May ara sila. Sa mga, I think sa mga Indian, ang ning mga daw Royal. Daw Ano royalty na na siya. ginapapilit nila man? May ko kabalo, Mas ipuksi ba? Pagpaksi nila. So, curious ko na bala action boy. Kaya di ba? Mas ka na, doon kada ano nila, Ara na yan. Basta ginatato na, hindi? Hindi man, kaya beads man, di ba? Do beads type siya. Or basta ginakot-kutan, ginabuhuan, kaya arap lang pagsulod, ginasakto lang mo lang. Hindi ata kita ka na lang natin, syempre ginabuhuan, di pagsulod mo din, hindi na makakas, di ba? Kaya syempre na-lock siya mo. Ginakot-kutan. Or basta ginasibit, di ba? Di budlay ko pa ba? Ginasibit gidya. Kigang ito na sa mamigo. Hindi, we're just curious, friends. I-search ko na gali bala. Ang next action boy, kung sa left eyebrow naman. Ay, malas kay mo ya. Wala kuya ba? Malas ka? Malas ka. Sa left, dili ka kuhan gino, kada ka mga negative, no? Oo, no. At the pisilosa, tapos malas. Diriya, successful. Oo, sa left tapos mong mayaman. Sa left mong tugina nga buli. Ano man to? No? Sa maghirap sa buhay. Ay, ano naman? Kung sa piyakan, ding buli mo. Pautot. Nga ano, payo sa isa dako. Ano naman? Yaw ko pakita pants eh. Yaw ko pakita dilargo. Hindi ka lang guro dilargo. Hindi may ano naman action boy. Kaya na mga buli daw pwede may musungkaan. Hindi ka mga buli naman imo yung istoryan niya. Nabi ka ng buli ay. Ano? Nabi ang buli. Ang buli nga. Nabi mo musungkaan ba? Paano na nagsungkaan? Lapad-lapad na yung musungkaan. Kut-kutan. Flat. Ano kalain si action boy? Ang next action boy, kung may ara ka naman sang alom sa sa talampakan. Mo niya dapat sakto sa'yo. Lagawan. Oo. Maraming kaaway. Ay, kaya ginapanindak mo, guro. Ano naman? Basi kusog kung may ano. Hindi ginapanindak mo eh. Lagawan ka, nagapanindak ka pa. Ay ka ba? Damo ka ginakontrahon niya. May lang wala ko ba? Ang next action boy, anong bukong-bukong man? Bukong-buko. Ang sa tristikod bla. Okay. Kung sa left nga bukong-bukong action boy. Ay, Uncle, no? ano yung left yan, no? Kung negative. Mga tubang kung kuno sa mga legal problems. Legal. Oo. Si Atty. Mark Mayo. Kung kuno baan man. Kung sa, ay wala nang balang sa piyak, ha?
Ay, sa piyak naman action boy. May ano kaya always ready kaya ako no action boy kay ready kagid para sa imong nga future. Okay. Putod ko na lang ning left mo. Mo lang nagsolusyon da kung may mga alum ka da, putod mo lang. At least hindi ka pa mga tubang legal problems. Ano ko na JM? Charot. Wala ba nalabot sa sulod. So, sige na. Oh, sige. Okay. Sige. Joseph Pacifico, morning class sa Sipapakan. Kay Joy Ann Ogdamen, mang agaman, kag kay Ari si Doña Elena. Jocelyn Song Comedia, morning man, kag kay Rodora Sioko. Sa tiyan ko no, yan no, nakno, basi butitur. Jen Oiseser, morning. Kay Caroline Biligorio, Edwin Pantaras, o si Papa mo Edwin. Papa Edwin, good morning. Hindi sa kuno yung magpati, kay din hindi masaya kuno tiga ulo. Ay hindi tiga tayo bala tanan ulo karon ko humok na do tay bunggo karon magupi ang ulo. Barky Tribe, morning man. Okay. Standby na kita mga ka-aksyon sa Action Hotline with Action Art Tayhupo. Sa mga OTTG dyan, morning sa inyo, Archie Baez. Ang inyong news team. Action Eden Abos. Kag-aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Action Radio!